na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly, at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya Ko Party List numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kemsa Street, Tahanan, Ahanas, Barangay BF Homes, Parañaque City. Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Gay na gid na akong ginaproblema ang akong mga alap-up sa akong nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. DTX Beauty Soap. Hi! Ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag-DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsuyaan ako sa partner ko. Balaan ko may kulang gid. Din-recommend sa amigo ko, gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte, daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men? Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsuyaan ako sa partner ko. Balaan ko may kulang gid. Din-recommend sa amigo ko, gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte, daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men? Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gal-detoxify. Nabuling magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix.
Detox, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ang oras la 7:15 sa aga. Oras dulong sang DTX 500 D3 Bayo kag Mighty C. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga. Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes na Lunes, Abril 21, 2025. Yara na sa 29 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. But siningon expected nga subong adlaw mangin maringaot, mangin maginot gihapon ang panahon. Kaya yari na kita sa peak sang summer season. Kahapon sa Dagupan City, Pangasinan, kag sa Subic Bay sa Olongapo City, naglabot sa 45 degrees Celsius ang heat index. Diri sa Iloilo City, kag sa probinsya kahapon, Domingo, April 20, naglabot sa 43 degrees Celsius. Pareho sa Kasiguran, Aurora, sa Baler, Aurora, kag sa Itiagi, Isabela. Iban nga parte sa Pilipinas, mainit man ang panahon. Mainit ang panahon, kalma lang, hindi magpainit sang ulo. Inom damot tubig, kag magpaligo gid, manghabon, DTX Beauty Soap, kag para walang sunong ilok, feeling fresh, bilong adlaw, Clinica Deo Fresh. Las 7:09 sa aga. Tapos na ang bakasyon after a long break. Halin sang Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, balik naman kita sa pagpangalagad diri sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kamo sang weekend nagtaray din kamo nagpa-kuribong. Ang iban din nagkadto sa bukid, nagkadto sa dagat.
Ang iban na nag-stay at home ay mainit gid ang panahon. We hope nga ang malawig nga pahuway sa Semana Santa nakahatag sa aton sang re-energize sa aton both physically, psychologically, and spiritually. At least balang mayroon naman kita sang panibagong nga kusog sa pagkatubang sang bago na naman nga semana ang hangkat sa matag-adlaw nga pagpangabuhi. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Salmo 18:24, ini ang adlaw nga ginhimos ng Dios, magkalipay kag magkasadya. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag 1 Calamansi Juice Powder. Iloilo, sentro sang matasang kalibutan sa kadalagan ni Miss Eco International 2025, Alexi May Kaimuso Brooks. Vote buying sa mga kandidato naga-level up na. 8 ka mga seafarer na preso sa Malaysia. Alas 7:20 sa aga, subong adlaw, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa siyudad sang Iloilo, sa Klinika Haro, Iloilo City Branch, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, free consultation. Sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig Branch, kag Kalinog Branch, kada Lunes kag Huwebes. Sa Klinika Miag-Ao Branch kada Domingo. Ngaliti ang free consultation. Gusto nyo nga magpamangkot parte sa mga food supplements ng klinika, feel free. Kag kung may gusto ka mong ipa-interpret sa aton nga in-house doctor, parte sa yung laboratory exam, pwede gid. Makal kamudra sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Sa 7:21 sa aga sa Pilipinas, ang bilog nga Iloilo, bilog nga Pilipinas nagakinasadya sa kadalagan nga naangkon ni Miss Eco International 2025, Alexi May Kaimuso Brooks. Ang iya gani nga pamangkot, Ma'am Raquel Gobatanga kay Ma'am Arlene Camina Nuwanga dira sa Nicole Eatery and Batsoyan sa Bangga San Jose, San Miguel, Iloilo. Sa Sabidalas family kay Pastor G. Ismael, Ma'am Jo Ismael sa San Miguel. Ang pamangkot kay Alexi May, ini may kang tanan sa iyang projection 25 years from now. Paano niya i-imagine ang kalibutan in 2050? What's one thing ang gusto niya, ang aginalantaw niya nga matabo? Ang gintombok na rin ni Alexi May Brooks nga by 2025, 25 years from now, no? Nga ang kalibutan mangin mas mainit pagid ang temperatura. Subong palang nga daan na Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, kay Sir Mike Malones, ni Chris Kaikong, pertidon ka ginat. Ano pagilahian na 25 years from now? Ay pa, grabe guro ka. Huwag ka pagkagawa sa balay mo, ga para malas ka na. Masunog ka na sa init sa adlaw. 7:23 na sa aga. Ano ang perks and privileges of being crowned as Miss Eco International? Di magluwas nga kapag balik nga diri sa Pilipinas, endorsements imo for sure na. And of course, imo yang ang imong endorsement capacity, ang imong hindi magluwas endorsement capacity mo nagabakod, nagadako ang talent fee mo, no? Halin sa endorse ka sang habon, shampoo and the like. Si Alexi May Brooks, sangway pa rin sa makilala, sang atleta palang inisa dari sa Iloilo, kay naghalin na siya sa Leon mo. And she was discovered sa palarong pamansa sa regional meet. Nagadto dito sa Manila. And she was once an endorser sang Dove shampoo. Kung makita mo, Ma'am Lojane Columno, sa una, hindi pa na muna nga si Alexi kay laban ni Buk nga kinki. Ang Buk nga kinki, no? Dra sa nakilala with this prestige subong nga ginangkon niya, for sure endorsements will come from north, south, east, and west. Anong pamangkot? Ang atong pamangkot subong, ano ang benepisyo nga madulot sang kadalagan ni Alexi May Brooks
sa turismo kag ekonomiya sang Iloilo. Kay for sure subong ti inistoryan sang tanan Iloilo because she hails from Leon, Iloilo. And she grew up sa iya mismo nga lola. Kay ti ang tatay niya, nanay niya ti may pamilya man nga iban. She grew up sa imolgid nga pangabuhi. Very inspiring ang kabuhi niya sa mga kabataan nga pamati subong. Kung imol ka mo subong, hayo-bayo balay nyo nagatingig, halos hindi ka mo makakaon, sapatos nyo mag-iswila ka mo gision, struggle ka mo financially, don't give up. There's hope. No? May paglaom kita kay Jesus. Tugyan pa sa iya. Di si Alexei May sang high school, elementary pa nisa. May mga kilala kita yang before panigin demolish ang old Iloilo Terminal Market lang super. Higda na da sa papag si Alexei, imaw na si Lula na basing, gabaliga mga ulutanon halin sa nabukid nga bahin sang Leon. Nagdako Sir Edmond Azucena Pamesa hasta na discover ni sa nga may talent sa dalagan sa athletics na discover asa nangin international athlete. Pagluwas ka international athlete, Ma'am Aisha Ahmad alang bata, and then dedicated sa iya nga pag-ieskwela. So see, amo na bala sa mga gapamati subong, ang inyong sitwasyon subong nga imol kamo temporary lang na. Tingwain ninyo nga makatapos sa pagtuon and hone your potential. Kung gusto mo ya sa pageantry, intra ka dira. Kung gusto mo sa ball games, hone your skills. Intra ka. Sa mga ginikanan, sa lola, sa lolo, apo nyo, makita nyo may potential sa engineering, ihana sa engineering, kung sa dentistry, sa medicine, kung may inclination sa sports, encourage. Okay, it's a matter of encouraging people na mag-boost sang iyan nga moral. Hindi nga mambakam kaputot ni mo intra timo dan sa mga passion show nga. Bailang, no, bailang. Ti si Alexei May Brooks although nga ti medyo taas kimaning bata, pero kung compare mo sa iban nga mga kandidata gani mas manubo pa siya. Pero si Rain sa sining Miss Eco International 2025 pageant. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Watch her from beginning to end. So proud of her, no? Nakadulong sang dungog sa Leon kag bilogid nga Pilipinas. Sa 27 sa aga, 21 days before election day. Ang Commission on Elections nagpagwa gin-aktualido, gin-booking nila ni subong ang sitwasyon sang ang diskarte sa mga politiko. Kundi ang traditional nga vote buying, papilahon ng tao sa gwa sa balay sa politiko or sa gwa sa balay sang ward leader sang politiko, kag hatagan na sang sample balot, tapos may kwarta na. Amo nang ang kuan ng traditional nga vote buying a day before Lunes of May 12, ginakamang na nila, wala na sang tulugay, no? Pero ang latest subong, Sir Tristan Wyatt Gulay, Ma'am Laura Sumagaysay, is, ng hands-free na, hindi na kita makitanay, padala ko lang sa imo, ang imo nga kwarta. Sa malaga pamatay, subong, hingagaw ka mo, open sang bank account nyo! Para magambal gani ang ward leaders ng politiko, nga may have your bank account please. Insindihan nyo na kung ano na. Batunan nyo. Kay tapos tudluin ang mga leksyon ng mga politiko nga ini, nga hindi makapalapit sa tao kung hindi sa iya nga kwarta, nga hindi pagbutuan. May iba niya mga politiko, yang nga mambal nga buot sila sa mong kagmaalwan. Pero ang ilagid yang reaction after nga makapungko na sila sa pwesto, mambal nga natawat na naman kamo naligad niya leksyon to. Hindi lang to kaisa ka bes, kadua ka tatlo. Kaya suli mga politiko ni nga mga manid. Ang inimo nila sini, testing the waters bla. Kundi May 12 abing eleksyon.
Kagabi may istorya kita yang nga nakaibalog dyan sang vote buying sa mga sa dako nga politiko sa probinsya sang Iloilo, Ma'am Laura. Na kung ano gina pinsar mo daw, tanagin man niya, pinsar ko man. Abi mo yung ginahimo nila. Bernes pala na, pagwa na ng kwarta. Una ng haboy, no? Paghaboy na Sir Jojo Espino, kay Ma'am Bebeng Robilin Gonzaga magtanong. Ma'am Bebeng, good morning ma'am. God bless you ma'am. Kay Ma'am Jean Panagiton. Bernes pala na, mataon nanay, 500. Na, lantaon nila kung anong reaksyon. Sang piya ka grupo. Pag ang balabing nga nagatag man 500 ang piya ka grupo. Next nila ng wave nga haboy. Sabado it gabi o Domingo it aga. Kag hatag naman another 700 or 1,000 na amo nang diskarte nila. Pero subong Ma'am Luz Priagula suno sa Comelec ang diskarte nila is pagin lang sa ATM. Kay ang GCash kag Paymaya Ma'am Betty Solosyo Sir Bebot kay Ma'am Love kag kay Ma'am Twinkle kay Ma'am Gemela Cardiel ngati may may memorandum of agreement sa Comelec, sa PNP, sa Department of Finance, kag sa DBM, nga limited ang cash out sa GCash or sa Paymaya. So, ang inimo nila subong, diri sila sa ATM. Ma'am Gemela Cardiel, hingagaw ka na, ma'am. Kuha ka mo sang bank account nyo sa madlag ko nga bangko da kag mamangkod kani ang ward leader da ihatag nyo. Dropin nyo, dropin. Pero mo lang klarohon tao, no? Hindi ako niya lang-ulango malani pero ti kon gisara naging kwarta batuna kag bakal hawol-hawol. Ibakal ibakal sa nagalabay lang putpot bla. Ma'am Raquel, batuna. Ibakal bakal salmonite. Kani bakal ibakal load. Ang imoon nila na subong bag-o naman nga diskarte suno sa Comelec is ATM, no? Deposito nimo da nga kuning nga bank account. Tapos withdrawon mo lang kundi pasimple ka lang. Amo na imoon nila. Ang kadungan sang no campaign day sang Comelec, baw may mga salawayon kanya mga politiko. 4 ka mga politiko ang ginapasabat subong sang Comelec kay bisan nga hindi ka naipili ka kampanya sang April 17 kag 18 ang kampanya gid sa social media. By the way, kumusta ang ang information ta nga ang duag itom nga pick up ready na Sir Lawrence mo? Ano ining duag puti itom nga pick up kag sa din ining nga lugar? Amo inisa ang pick up nga ginakargahan permisang sinako-sako nga kwarta. Ma'am Laura sa magaysay man-an mo sa kondiin kahapon agyan namon gintudlo sang aton gid nga kontak abal niya mo na sang ginakargaan sang kwarta. Masagob na to sa piyak nga lugar sa isa ka banwa. Tapos Biyernes pala na managtag na sila. Abot mo Ma'am Laura kung sino. Kumusta? Natangkas na mga kwartada sa balay. Actually kwarta way na sa balay sang politiko. Sa ila na yang trusted ginayang sa laligan ginila, no? Balanta na sa mga shooter sa mga politiko sa probinsya. Balanta na. Walang balay sa politiko sa piyak ka lugar, sa piyak ka banwa. Sa piyak to yung banwa nga lugar gimuta nga. Ang balay nga ina, dako nga balay. Nga sa uluna niya, may dako pagid nga balay sa isa man ka dako nga politiko. Abot yun na. Di mo na sila ila politika mo. Bangon nga tiway masalay love sa tawo mo. Naturagin na. Realidad na, way sa love sa tawo. Ang ilang yati kwarta mabanganugay kay Motel Fransada mo ginayang politika. Kaya sa sanon mo na lang kita sini. Kamang ulipon sa mga politiko bangod sang ilang kwarta. Nabaklon kita. Ano ka? Ano kita? Political kaplog? Sorry for the term Political kaplog. Di ba ang prostitute, Ma'am Nenisan Presa, Ma'am Bing Speech Day? Di ba bayran mo para nga maghayang? Am I talking with sense here? Kay basta ikin, Ikin ngaran mo, Ma'am Ninfa Tala, nga
bangod kinahanglan nilang boto mo at lagang ka kwarta. No? Di daw ama mo gid Sir J. si James Carvilles. Ma'am Nin Fatala nga sa tiyon sang election season, ang tao daw mga prostitute. Sorry for the term, forgive me for the term. Daw mga kaplog. Ala, no. Inablati. Gamiton ta ka, ari mo bayad do. Tapos na ni, tapos na. Deso naman. Ala, no. Bili mo 1,500 ka lang. Kani 2,000, 2,500, 300. Amo na ginang imong bili. Kag ang mga taong mga politiko nga nagapamakal sang boto, amo na ang mga way gugma mag-alagad sa inyo. Pasapayan nga ang nagatubang sa inyo sa regular nga mga inadlaw na ya, hindi na yang ang alkalde, hindi na yang konsinoda. Ang gatubang din, administrator nila. Ang pirmahan na yan, ginapalagas to sa airport, Nagambal ta gani, may ara gani sa politiko, nga pag-abot niya sa opisina niya, gindulan sang staff niya sang gabukid nga mga pirmahan nga papel. Abi mo, ang iyasin nga pamuyayaw, English pa mo. Ala, no. Ang pamuyayaw niya, Ma'am Raquel, SHIT. Bot sa ingon sina, nga why say gugma mo? Why say gugma? Maiba niya nga politiko, yung bisan Sabado, Domingo, mambay nga daladi, palihog niya sa staff nga, daladi sa balay kay pirmahan ko. Or gani, ulat talanda kay Laura ko sa opisina. May iba niya nga politiko nga, kung saan, malang yung maganahan. Ay napiritan lang tatay na. Ala, no. Daw mo magyapo man na sila dang ilang kwarta to, daw na-ready na. Na-ready nyo na! Dalong ka mo na kayo mo na, ang ambal sang Comelec, ATM naman subong. ATM. Mamba nga, may I have your bank account please? Las 7:36 na sa aga. Foro de los Pueblos. Much as we wanted, mas maigor kung makakuha kita na isang weather news. Dasigla-sigon tani para nga makadamo kita, Ma'am Dina Rabina. And after sina, anong perks and privileges of being crowned as Miss Eco International? And after man, check tani karon do kay Dugayo. Ining natabo man sa barangay Maninila, Miagao, boundary sa barangay Dingle kag barangay Maninila, Miagao. Sa nanigad niya si Mana Santa, may mga magpamilya halin sa Alimudjan, sakay sila sa jeep pakadto sa Tubog Beach sa San Joaquin. 57 ang mga pasayro, mako mo na, pakita tabla, no? Tiara da 57 pila ang maximum nga capacity sang jeep. Putang ta magpulo-pulo sa 11, 22. May nagakabit tabi. Putang ta mga 25. Di makon may mo yang sa isa ka jeep. Yara sa 57. No, 57. Nagdasig laga ni ang driver si Robert Alimanya mo. Robert Alimanya taga barangay Baong Alimudjan. Ti naglilikaw sa lupya. Nagligid. May mga naglahalitan. We have Engineer Charlie Depra sa Pag-asa Iloilo. Sir Cha, si Ted. Good morning, sir. Yes, sir. May aga sa tanang yatag ko na matista nga 55 years, friend. Yan, pinakauling nga nakasang panahon. Karoon niya. Now, sa Abril 21 dos 2025, ito tropical convergence zone or IPCC nagapikto sa Southern Mindanao. Sa easterlies naman nagapikto sa Nabilinya bahin sa Pungsod. Western Visayas, particular na siyudad sa Iloilo, karon nga magkapangibabaw ang kaysa magalawang tugtog magalawang nga kalangitan. But generally, fair weather kita magbasa sa mga isolated, may mga pag-ulan, pag panginatan nag-uop na sa easterlies. Ngayon natugtog makasarangan niya hangin, magali namin hanasitangan, pagkatalas nga makanay tugtog makasarangan niya papalag sa kadagasan. Antad sa atong temperatura, nasa 27 tugtog 34 degrees centigrado. Adlaw nagbotlak, alas 5:36 kayo na sa aga, pagatunod, alas 6:01 karon sa... Sir Cha, yes, sir Cha, kapon pilang heat index nga ang ginuot nga nabatsagan tadi sa Iloilo? Kahapon sir, naka-record kita sa 41 degrees Celsius. 41, ano oras? Alas 11 kahapon. Alas 11. So mga adlaw pilang expected, sir? Yes, forecasted nato na nasa 41 degrees Celsius. 41, no? Dito sa Dagupan, gani 45. No? Iba nga lugar pag ito, 46. May chance pa rin nga magsaka pag ng heat index sa aton day, sir? Yes, sir. Wala natin nga posibilidad sa gihapon na medyo mataas pa itong heat index sa high season nato. Pila ka porsyento magulan, sir? Sa minute? Yes,
Sa karon manubuan siya sa ulan. May mga pagulan man, mga isolated lang, sir. Generally, okay weather kita. Very well said, Sir Charlie. Thank you, sir. Ading ka nag-enjoy ka kwan mo, Semana Santa? Sa Niway, sir. Abi ko dito ka sa Dumangas, nagpakoribong to. Okay, Sir Cha, salamat ha. God bless. Okay, sir. Welcome. May salamat. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Expected yapon nga mainit ang panahon sa mga taga Cabugao Viejo, San Enrique, bla. Kundi fiesta nyo, inom ka mo duro tubig. Kag tumargi ka mo DTX 500 kag D3 Bayo, mamista ka mo da manginaon ka mo da konsama tinagabla sa mga malaman na lock ka mo. Kababang habla kakaon. Dapat nga maka-detox ka mo na yun, DTX 500. Na 7:40, hold on ha. Pagbalik ta, ato na morning devotionals and update ta sa kadalagan ni Alexi May kay Imo Subruk. Iloilo, sentro sa mata sang kalibutan sa kadalagan ni Miss Eco International 2025 Alexi May kay Imo Subruk. Paano ini ma-convert sa ekonomiya? Hindi lang sang Leon, kundi sa probinsya sang Iloilo, paano hampangon ini sang tourism office? Kaya ti pagamba ka nga Iloilo, subong synonymous to Alexi May Brooks mo, Sir Danny Agpalo, Sir Dan Calvo. Pero paano nato na masustain nga after na nga magtahaw ining euphoria, no? Ang tinagkasabong is euphoria mo. Daw ara kasubong sa Cloud9 bla, ang bilog nga Pilipinas, bilog nga Iloilo, ara sabong sa euphoria sa kadalagan ni Alexi May. Paano ini masustain? Anong mga programa sa Iloilo Provincial Government Tourism Office? Good morning, Sir Fred Odoy Faraon. Sir Fred Odoy Faraon, kay Budoy Faraon sa Rose of Sharon Baptist Church sa Maldispina, Bingawan, Ma'am Nadelin Sautong, kay Ma'am Erlita Banpiling. Ang mga nagapamakalboto, mga urakot, git ina, bawion nila ila kwarta. Laura Sumagaysay, kilala gidranted ang politiko nga Inglesero. Kagkakita nakaprermahan na mal niya shh. Kaya mo man na sigapon silang mga mabakas mang botbayeng. Di narabi na tani kada tuig may eleksyon para obo sila kwarta. Kuhaan yung kwarta nila kag ibakal nyo kinarton nga DTX 500. Ang ilang panagtagda, kuhaan nyo na lang. Ma'am Laura, thank you. Kay Ma'am Raquel Gubatanga, na salamo ka, nagtalsik man, kape niya kadlaw niya. Sino gambal black ni mo, Ma'am Laura, nga Ma'am Raquel makadlaw ka dyan? JC James Garbillas, Gapangape, Dina Rabina, and thank you also kay Sir Danny Agpalo. Las 7:42, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang naya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. Mga
2016, sa nangyayado ako ni Dr. Miguel. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsanib sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpagaya sa laban. Yes, wala ka yan. Ubot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan na sa kalipay wala sambaya ay bisan anong magkabudlay wala sambaya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, ano man nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man nandito. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because oras dulong sang DTX 500 kag Mighty C. K5 News FM Flash Report.
Magakuha kita sang flash report kay sa information ta Ma'am Dina Rabina, Sir Fred Odoy Faraon, kay Ma'am Erlita Bantiling, Ligori Tabaosares, kay Vincent Ain Tabaosares sa Alagiso Cordan Guimaras. Good morning, sir. Vincent Ain Tabaosares, Toto Tabaosares, Ligori Tabaosares sa Barangay San Miguel, Hordan Guimaras. Good morning. Check na ning report, oh. Kay may bata or solterito, tiniro. Ini nga lugar, K5 Karen, go ahead. Ka-K5, third sa subong no, going kita sa Banwa sa New Docena, kay may ari dire sang information kita nga nakuha nga may isa ka 16 anyos nga soltero ni ka-K5 Ted nga natiruhan dito sa may Barangay Gaha sa Banwa sa New Lucena, pero ang ining victim pangayaw ini ka K510. So sa dugang sini nga mga detalye bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Para sa flash report ini si ka K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM flash report. Padulong sa Barangay Gaha, New Lucena, Iloilo, ang patrol with the K5 Karen and the K5 Jason. Standby ka mo, ha? 16 anyos ang victim, tiniro. Pangayaw ini siya. Kasi 50 sa aga, damo sa mga insidente over the weekend, Sir Ligori Tabaosares, Ma'am Erlita Bantiling, kay Ma'am Dina Rabina, Ma'am Lorena Bilhirajoso, nga very disturbing sa Barangay Maalawan, Rizal, Occidental, Mindoro, ang marine vessel Honghai 16 naglugdang or nagkapan kay hindi balanse bala ang kargamento, karga sila balas mo. So naglugdang ini kag nagtingwa pa kung tani nga lumpat sa barko ang isa sa mga engine cadet, apprentice sang barko na si Mark Dave Calopez. Si Mark Dave Calopez alias Bongbong, bata nanday Barangay Kagawad Vicente Calopez kag Griselina Calopez, taga Barangay Kapitan Fernando, Leon, Iloilo. Anong pala ni kabulan? Apprentice pala kung sa aton bla OJT bla. Graduate din isa sang 2023 sa St. Therese College sa Tigbawan. Kay bangod gani sa Kaimolon, pero grabe ang determination sang bata ngayon eh. Suno kay tatay niya nga si Kagawad Vicente Calopez, may matinyon halin sa Tigbawan padto sa Leon. Ni malabay ka na dito sa mga barangay Cordoba Sur mo. Ginakuha niya lang na, ginalakat niya lang. May matinyon yung Wise Abi Plate, Ma'am Bete Soloso. So, he was a determined nga tao. Mark Dave Calopez, Bachelor of Science in Marine Engineering. Bago lang ini siya 2023 lang siya nakapasar or nakagraduate kag apprentice, antes kaya magsakay sa barko international. Mayara kag iya makonsato bala ma-OJT ka na diri sa local source. Amo ni natabo na-discoveryan ng yasin nga bangkay sa makina na sang barko kag patay ang biktima. Ang isa pagid subo man ni kag we hope nga mataga nini sang seryosong igtulopangod sang Land Transportation Office kag mismo sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga during holidays bala ang tao nga daan niya malagaw gid mo, no, malagaw gid. Gusto sa tao mag-relax. Ang mga Pilipino mindset nato niya basta Semana Santa, mga long holidays malagaw, mapabaybay. May mga magpamilya, mga maghimata, mga magkasimaryo, alin sa kuan sa alimod dyan, nga ginagaray, nga mapa-beach, mapabaybay. Makadto sa Tubog Beach Resort sa San Joaquin. Ang Tubog Beach ni Ma'am Erlina Bantiling, bantong naman ini mo. So ang jeep ngayon ni not for hire pagani pero kung ang taon mo, pila na yung iya nga seating capacity, magbolo abe, butang takon mga gamay-gamay, o 12 mga pungko, 12 or 11 22 ang daan. Butang tabi may extension chair, abi sa bench, sa tunga, kag may dua abi ito sa front seat.
Ti ang iya sakay 50 City Ma'am Marilo Vargas Pedroso overloaded gid ay. Do sa 57 sa sunod kay Frank Candolada, isa sa mga nakasakay sa Francis, na madyadasig ang pagmaniho ni Robert Alimanya. Si Robert Alimanya, 36 years old, taga Baong Alimudyan. Basta ganing loaded ka. Tapos kuan sa mo do may lupyak lang nga parte sang dalan dira sa may First District. Abi ang mga karsada nyo kaya nyo bla. Ala no. Mga approach bagit sang Taytay. Kahapon biyahe kita, kadlaw kami mo. Kay kon ang dalan gani, kon ang approach sang Taytay suabe. Ala no. Amo ining kontraktor ang nagimo. Pero kon kodol-kodol, nga daw kung ba daw balod, nagabawod, amo ini nga kontraktor nga pertik bakas. Tanan na lang yung nga mga proyekto, kapin mga talago nga proyekto, hapan sa kontraktor nga ini. Nga may party list. Ala no. Aboto na kung sino? Ang kontraktor nga may party list. Muna kodol-kodol. Mga approach sa mga karsada, mga Taytay, pa nilagi yung bla. Kaya kung may salakyan ka, bisan hinay lang gani imo pag-drive, pag-abot mo sa approach ng Taytay, malupad ka mo. Amo ng realidad dahil may lupyak-lupyak, manano nga, ang dalan gani nga maayo pa, ginasampawan nyo na sang simento, sampawan nyo na sang asfalto. Tapos may lupyak-lupyak pa. Kanilagay bila Mami Alson, Ma'am Dina Rabina, kay ang priority ang ato niya nga mga official sa gobyerno, hindi tanan pero halos kalabanan gid. Ang dalan nga mayad pa sa Hudlo Montana ng Locaton, Itsog-tsog, Gubon. Tapos butangan naman bago. Mayara man na gani ang iyang foundation is simento gid mo, Sir William Sapanta kay Ma'am Gingging. Iban mo tangalan nila sang espalto. Dapat sina nga for maintenance sake, kada bula o kada tuig, isa lang ang kuha ng espalto. I-scrape lang bala. Pero may iban nga maayo pang simento, tsog-tsogon gid para makakwarta tapat. Ay naglawig istoryata. Ang overspeeding lang to bala, ang overloading. Mama, lang tawon nyo bala sa Facebook sa bang galanto ka mo. Puno-puno sa atop lang to. May nagkakabit pa. Tapos sa sulod, dasok-dasok. Diindri ang LTO, diindri ang LTFRB sa tion sa mga holidays. Dibla may oplan ligtas biyahe man. Nga away ginila ni gininstriktuhan. Kinsindi man tangati ang mga jeep nila sa mga baryo, isam lang kabilog. Kay gusto nila magbanding, magtingob. Ang galing kay, dapat nga after man sila sa safety. Disgrasya. Mayroon gani ko isa napatay. Pero lang tao balang halit, iban sa to nabalian tulaan ara sa bang ospital. Pero kung gina-regulate ini, ang mga salakyan bla, no? Bisan gani diri sa syudad ya, pinadasok man lang ni nga, dasok sa mga bus ni. Mabango, sige! Idog-idog lang to, parang iban makapauli man. Okay lang na kung aga pa. Kay kung aga, fresh ang tanan nakapaligo. Nakagamit Clinica Deo Fresh. Kaya naka-DTX sa beauty soap. Naka-perfume. Pero kung hapon na ganing nga nainitan doon ba? Pero tino ka-aslom ya baho na. Dasok lang nga dasok. Tiyang pamangkot, diin ang regulations ng LTO, inyo niya trabaho. Why diya sang lideya? Kaya kung bantay ka mo sa dalan, magabanga to, overloaded ka, dakop ka. Galing kay ti, ginatolerate man lang mo. No? Ang mga salakyan nga kagang-kagang, daway mo lang sila bungog nila. Ano man klase ka patakaran eh. Mga bakatid, mga muyo ka na, nga pangakigaw. Huwag kong pangakig. Ang aton dari Ma'am Juji Borbano, Sir Hudlo Montana, ginapinsin din ta, nga we are after sang safety sang tanan. At overloaded, mako mo 57. Ang capacity lang sang jeep nga ini. Pila man nit ang butang ta kon seating capacity, mga 11, 22. May tubang driver abi kag ang duato ko sa tubang 25 abi ti amakon mo ya Sir Jinre nga 57.
Kasi it is 59 na saga. Daw circus ang salakyan, daw Christmas decoration. Ti kundi ang ending nalipong ang jeep. Tikap ang kwan, kag usually maglupyak na kung makibot ka, Ma'am Maricel Casiple, maligid kag sina. Makibugat niya da ano? No? Una, kag ikadwa, ang driver hindi niya pasunado ang dalan. Ti sali mo dyan saya mo. Okay lang ako pirmi sa biyahe, bisan pa. Ti tapos bugat-bugat, mudlay na magmaneuver kung bugat kag damo ang karga sang salakyan. Kasi ti 59 na sulod na sa war room. Let us pause and let us pray. The reality of our lives nga tamanik tapok. Life is fragile. Handle it with care. Kung ikaw driver, ikaw police, ikaw army, air force, seaman, panday. Ano man ang imo nga trabaho? Kung panday ka or may bana ka or bata ka nga panday, pangamiyo ngayon sa mahulog sa tambana. Ask for God's safety. Sa aton tanan, aton kabataan up to 1,000 generations. Sa bungaga, pamatian tayo mensahe that will inspire us. No matter how dark, how hard your situation is, my situation, my deliverer, your deliverer, Ma'am Christine Buhat Cardose, Ma'am Maricel Casiple, is coming. Si Jesus, kung tawag naton siya, mabulig siya sa aton. Sa aton nga pagkinanglan. His word says, believe in God. For only we who believe God can enter into His place of rest. But those who don't believe will never get in. Kita nga nagatuo amo ang makabaton sang kapawayan ngalin sa Dios. Pero ang wala nagatuo, hindi makabaton sini. Hebrews 4:3. Pamatian ta mensahe sa sini nga aga. We as believers need to eliminate hurry and worry. And yes, I understand that we have many responsibilities, and I understand that we have godly goals, and there's nothing wrong with that. But if those things are causing you to move at such a pace and with such tension that you rarely have any time to ever even acknowledge that the Holy Spirit is with you, then there's something wrong with the pace. Something has to change in the order of your priorities. We ought to cherish the influence of the Holy Spirit in our lives. We ought not to neglect prayer and the Word, daily spiritual disciplines that cause us to be aware of the presence of the Holy Spirit. Moses said, if you don't personally go with us, don't make us leave this place. In other words, God, if you're not in it, I don't want it. If it doesn't include the influence of your Holy Spirit's presence, then I don't want to go there. This is to live a life reliant upon the Holy Spirit, aware that you need His power, that you need His grace, that you need His strength, that you need His supernatural ability. When we ignore His presence, we minimize His influence. To learn more about the Holy Spirit, At silingon sa message nga di kita makalipat sa pag-acknowledge sa presence ni Lord. The Holy Spirit is with us. He will guide us. He will give us wisdom what to do. Pero bangon sa fast-paced balang nga kabuhi, Ma'am Marie, Ma'am Maricel, Ma'am Erlita Bantiling, nga kung isa ka daw bagol na lang aton nga prayer time, devotional time ta, 5 minutes. Ako, ikaw, tanan kita sini guilty, no? Nga we do our own things, sako na lang kita, why na taka devotional, why na kita lang nakapanamit-namit pa sa presensya sang Ginoo. Ang inahambal bala nga tawji or sa aton tawgi, no? Time alone with God. Ina blang pungko ka lang, relax ka lang, Lord, ano imong message para sa akon man? Sino pa nga mayuan ko? Mayuan ko si Ma'am Ninfa Tahala, si Ma'am Marita Lia Machelina. Lord, bless them. Mga mo na nga bagay, kung may magsulod nga tao sa imo pa yun sa ron, that is the time nga gina-remind ka ni Jesus nga mayuin na siya, no? Pero bang sang fast-paced nga kabuhi, be it diri man sa Iloilo, diri man sa Pilipinas, or diri man sa New York, Sir Danny, no? Nga ang tao, sako na lang tanan. Tapos, igo mo ma-realize, hapon na, pauli ka, kapoy ka na, why ka na sang ample time bastante nga chimpo bala Ma'am Betty Soloso, Sir Danny, sa imong prayer spiritual growth. We hope nga sining Semana Santa naka-relax kita and naka-rejuvenate, naka-recharge sang aton nga spiritual battery. Kailangan tani kay tiga kwan kita galuya kita physically, psychologically, bombatsohon ka sa mga problema adlaw-adlaw. But reminder that no matter how dark, ano man nakabudlay kadulom, kag daw kay imposible sang imong sitwasyon, sa akong sitwasyon, remember, my deliverer, your deliverer is coming.
to deliver us sa mga bagay nga aton ginaantos. Let us pause. Let us pray. I will come. Our deliverer, our Savior, our King, Jesus, salamat sa bagong adlaw. Thank you for the message nga maghinay-hinay, makamilod, mangin slow pace manamon nga pangabuhi, and to give emphasis sa imong nga pulong. Lord, sorry gida nga pirmi lang kami masako, gamay amon sa impos pangamuyo, kung sa gani, way na gani kami nagapangamuyo, way na kami gabasa Bible, but thank you for reminding us sa sining aga. And as we pray, Lord, salamat. Thank you, Holy Spirit, for being in our midst sa sining aga. We acknowledge your dear presence. Patawara kami sa amon mga sala, and we commit everything sa imo. Amon kabuhi, amon pamilya, amon mga plano. Sa sining adlaw, giyay kami, ipahala kami sa disgrasya, linog, sunog, and even, Lord, sa halit, sining init bala. Protect us from all diseases. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Imitang hindi pangamuyo kabigang imo. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas. Ang pare, ang arsobispo, ang sakristan, ang pastor hindi makaluwas. Si Jesus lang. Libugando ka, disturb ka. Tawag ang ngalan ni Jesus. Habal niya, come to me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Kapoy ka na physically, psychologically. Si Jesus kinanglan mo. Imitlang hindi pangamuyo, Lord. Nagka-surrender ko sa imo, patawara ako sa akong masala, ginabaton to ikaw nga akong Jesus sa akong kabuhi. Ilista ko ngalan sa libro sa kabuhi. Keep me healthy, keep me safe. Ligo na ako, Lord. In Jesus' name, Amen. I release healing to those who are sick, peace and joy sa mga nasubuan. Ikaw din ang depressed, hindi ka maghikog ha. Sala maghikog, iyan na sang panulay. Call to God because our hope is in Him. Sa Pilipinas, Lord, ang Iloilo, si Doc Ramel, ang K5 ang klinika, ang tanangin ng mga Ilonggo abroad, Filipinos abroad, tatapa sila. Si Ma'am Marie, Talia Mitzelina, and her family, and her prayer group sa Hong Kong, si Ma'am Anali, tanan, Lord, pamati subong aga. Ang mga nasubuan pa kamayaman sila, Lord, and mga nanggamasakit, duga sila. Thank you for safety. We cancel unforeseen dangers, kamatayon, disgrasya, balatian. I speak healing kay Sir Jesse Garvillas. Safety, Lord, ni Nini Jana Soloso sa UK. Keep her safe. And Soloso family sa Dueñas. Ang mga negosyo, Lord, and even mga politiko, ang mga tigulang, kabataan, hasta sa tanangin nga ba, membro sa sosyudad. Ang mga police, army, navy, air force, marines, coast guard, tatapa sila. Ang mga gwardya. And salamat kinsang safety. And even, Lord, ang mga buang sa mental hospital, I pray for healing sa ila. Ang mga preso, Lord, nga may Jesus nila sa ilang tagipusoon, samtang ara sila sa prisuhan. Thank you for this day. We commit our lives to you. Cover us in precious blood. And we declare Psalm 23 that you are a shepherd, and Psalm 91 our protector. If God is for us, who can be against us? In Jesus' name, Amen. There is no one to compare with you. Let all the world look to me for salvation. For I am God, there is no other. Magdangop kamo sa akon, tanan kamo sa bugos nga kalibutan. Agud maluwas kamo, kay ako, Diyos, kag wala na sing iban pa. Isaiah 45:22. There is nothing, there is no one. Kadako sang kaayo nga ginatigan na sang Dios sa mga nagatahod sa iya. Ginapakitaan niya sang kaayo ang mga nagapangayo sang proteksyon sa iya. Abundant are the good things that God has stored up for those who fear Him, that He bestows in the sight of all on those who take refuge in Him. Psalm 31:19. Why be discouraged and sad? Hope in God. Why be discouraged and sad? Hope in God. Nga abala nga nagapangasubo, kag nagakatublag gid ikaw, dapat magsalig ka sa Dios. Psalm 42 verse 5. This is the word of God. You, Lord, I'll take pleasure in worshiping you, Lord. We take pleasure in worshiping Jesus. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sir Nerio Tabugo, God bless you, sir. Sir Danny Agpalo.
Ang oras alas 8:09 na sa aga, Philippine Standard Time sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang school opening suno sa DepEd Order number 12 series of 2025 ginbalik na sa normal pre-pandemic na schedule bala. Ang klase masugod June 16, 2025 until March 31, 2026. May 197 class days. Included na diri ang end of school year rights bala o mga programa. Included na inadra. So, next month, May, ang enrollment. And by June 16, saan naanda naton, amo ini, ang bago na nga schedule sang klase. Alas 8:10 na sa aga, Philippine Standard Time. Ang mga maestra, from April 16, may 30 days sila nga uninterrupted vacation. But silingon nga hindi sila pwede nga magbalik sa eskwelahan for any school activities sa sulod sa isa ka bulan. Pero kahapon may istorya kita nga isa ka mataas nga opisyal sang DepEd. Hambal niya kung lang taon mo, kung ang nasulat niya sa Magna Carta for teachers, hindi laya gani nga 30 kadlaw. Nga mo na nga durog ka komod. Kaya nabutang sa Magna Carta for teachers sa patakaran, nga dapat ang bakasyon sa maestra o maestro 60 days. Di binoy na nilaya sang 30 kadlaw. Santo sa Magna Carta for teachers. Bisan pa sa mga ma'am, sir, enjoy ka mo da sa inyo nga bakasyon. Kag sa election balagali nga inyo. Hindi man gali siling mo Sir Gerald Barsicas nga ma-persay sila nga mag-serve as Board of Election Inspector or Supervisor. Pili kayo makasay no. Kung gusto mo yung likaw sa mga gamot, takaan kaya sang mga pamulitika, bala Mamay Kami Benedicto, Mama Ray, pili ka makasay no. Pero kalabanan sang magaserbe as Board of Election Inspectors sa election day sa May 12, mga maestra ka maestro, nga saludo kita sa ilang extra work para sa aton nga pag-exercise ang right of suffrage. Nga we have the right to vote. So we have to vote right. Hindi nga mamagated kung sino makaduhol sa kundi sang sobriety ang nabotohon ko. Hindi kita gani mangin hindi kita mangin political kaplog. Sorry for the term, pero tiyan mo na di bilang prostitute, gamiton ka, bayran ka, gamiton ka, hayang ka da, tapos way na. Way balas ang personal nga relasyon, no? Hatagan ka lang kwarta, kay kinanglan nilang boto mo subong nga, dapat lang magdaog sila. So 12, pagbalik ta, sino si Alexei May kay Muso Brooks? Anong perks and privileges sang iya nga kadalagan? Kagabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ang isa sa pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako na ka. Ano? Wala na ba? Tabo siya ako daw.
luwa ako. Sabi mga basko. Ngayon na kadaan ako. Sadya ko kanina kabata na ako. Tao ka, happy birthday. Sana malala ko niya Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gimutad ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers,
DFW VTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, yapang bunyak, man siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo, kami ko mati, magaling sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Suryana kami nga Mex sa damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon. Kay ibisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So ang na-excite gid sa akon
amon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay mamati gid kami. Ay ma'am, nagdaog ako. Present. Gawa mo kami na. So nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novilonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabulig gid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novilonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuan sa komentaryo sa ila nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko? Sympathizer. Kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras alas 8:27 sa aga. Oras dulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, tumarka na DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Good morning kay Ma'am Bings PSG and kay Sir Arman Guay, kay Sir Jonel Española, Gerald Barsicas, Ma'am Maika May Benedicto. Kung ikaw bala may ang elevated blood pressure, tumarka DTX 500. And kung may arapagid sang tonsillitis, tumarka DTX 500 kag may TC. Kumbina ha, kay dugay-dugay ang imo nga sakit tutunlan na dula na. Sa mga may fatty liver kag kidney stones, tumarka mo sang D3 bio. Nag-review ka for board exams para mangin retentive ang imo nga memory, magtumar sang D3 bio. Along kamo sa mga ginabaligya sa barangay nyo da nga mambal nga amo ning mabatian nyo sa radyo, DTX 500. Pero pike na siya. Kay balo ka, hindi na siya soft gel ang DTX 500 kag wala ina nasulod sa botelya. Parang hindi ka mo mabiktima sang pike nga mga food supplement, bakal direkta sa product centers Pasig, Miagao, Kalinog, Kagharo, Iloilo City Branch. Ay free consultation. Good morning si Mami ko, Idang. Mami! Mami,
Idang Hilda Bilhira Bernil sa Patag Barotac Nuevo. Imaw sa ni Ma'am Lorena. Mami, happy birthday, Mami. Dason si Mana birthday ni Mami Idang. Tamyaon ko na lang Hindi na tong karon lang dugay-dugay. Mami Idang, kumusta ikaw? May kagigasabat sa anak mo ba? Alas 8:29 na sa aga. Ano ang Miss Eco International nga crown? Anong perks and privileges ini? And ikapila ng tight list si Alexi May Kaimuso Brooks. Alexi May Kaimuso Brooks. Hello. Ang ato nga ni hambal. Kung ay ni sagin politikas ang ligad nga Miss Universe Philippines, nagligal lang tutuig, no? Laban-laban siya ni nagdaog mo. Sila kihikay sila Ma'am Lorena sa mga probinsyana mo. Usually, Ma'am Apple Kamari Siman, kay Astrid Kin Siman, no? Astrid Kin Siman! Bao, ibugnoon tayo. Ma'am Lorena Joso, no? Inang kuan, siya natumdaog Subong ya vindication para sa iya. Ma'am Erlita Bantiling, nga si Alexi May Brooks yan ang daog Kuno ay ito hamagwan kuno ay sagin dagdag bawas. Si Alexi, hindi man to sa pagpangikay kay sino ganito si Chelsea, no? Chelsea manalo. Nanalo bala sa kay hindi. Check na report ni K5 Alea Apin. Alam niya tao din sa Sara Apin saya mo. K5 Alea Salbay. K5 News FM Hampion Report. Good morning, no? K5 Ted. Good morning. Basta si Alexi? Bao kagap, bala Sir Ted, nag-ano gid kami, wala gid namon gintulugan, ka-standby, ka-monitor kay Alexi. Eventually, nagdao gid man na. Sa Alexi May kay Musa Brooks. Hello! Magandang tono niya, no? And indeed, she finally did it kay 5 Alea. And amo nang hambal nato nga ni headline ta, ngang mata sang kalibutan na sentro subong sa Iloilo, sa Leon, sa bata nga sang una nagaturog sa papag. Sa papag to ka super gabdiga sa nakatangkong kag kamote ni Lola na basing. But may dako lang handom ining si Alexi May Brooks. So anong update sa iya kay 5 Alea? So sa subong ka kay 5 Ted, kagabi nag-live siya. Mapadulong sila subong sa Dubai o kung nakalakat na sila pakadto sa Dubai kag eventually mapuli na sa Pilipinas. Pero wala pa sang update as of now kung saan ang iya nga nga welcoming bala. Ang kuan ini ng Heroes Welcome. Oo, do mo sina. So hambal niya is eventually may ara gid man malibot sila kuno sa may MOA kag amo na Mall of Asia Arena. Oo. Kag magpauli di siya sa Iloilo agud magpahuway kag ihatag ang corona niya kay Lula niya basing mabisita siya kuno. Sa Leon. Sa Pacho. Oo. For sure magulpe lang ja doro pag ka printe ni sisi mo. Mambarang yan lablos kora sa pakaysa. Bata ra ka nga nga pakarwa mo. Sigol pa marak pagkikadya kay 5 liyang printena. Oo. The beauty titlist na siya, no? Ano ining Eco International Crown na kay 5 Alea? Bale, ang ni siya sa K5 Ted, ang Miss Eco International, nagsugod ini siya sang tuig 2015. So, subong si Alexi ang may nakakuha sang crown nga ikapulo na. 10th edition. Since 2015. Bali, 10th edition na. And she's the third Filipina to win the crown. Ang una, sino ganito? Ang una is daw Somalia. May isa to nga pangalan niya daw ano man to daw ano ganini daw foreign sounding name guro daw mixed blood. And then ang isa si Kathleen Payton. Si Kathleen Payton nabunag siya sa Boracay Island sa Malayaklan and nagdako siya sa Banuasang Kalibo before sila nag-migrate sa Australia. Mo nang ikadua, and then she's the third, si Alexi May. Pila sila kabilog? 40 sila kabilog 40? Na nag-compete kay 510. And
ang frontrunner tong Ukraine, di ba? Frontrunner to siya sa People's Choice. Ukraine nagdaog, di ba? Oo, amo tong gindismaya sang mga sa mga fans nga naggrabe gid ang voting bala, nag-vote gid galing ti amo sina napaslawan kita nga makuha ang People's Choice Award. Kay okay lang kay galing daw minor award man lang tong People's Choice. But sa online voting, si Alexi was very consistent no since day one, and nag stand out gid saya kay 5 Alaya sa iban no sa iyang tanan ni looks, intelligence, wit, ang overall niya gid nga overall niya gid nga tindog black kay 5 Alaya. Grabe ang iya improvement actually kay 5 Ted no, humalin sang nag-Miss Iloilo siya. Padulong nga nag Miss Universe Philippines, candidate siya sang Iloilo. Grabe ang improvements niya when it comes sa iya nga walk, the way siya magsabat. So amo sina nga nadaog yagid ang international pageant nga Miss Echo. Although ang mga taga-Iloilo na dismaya last year. Sang way gid sa ang expectation sa tama abi kataas mo no? Kay grabe ang hype kay 5 Ted. Grabe ang hype niya sa bilog nga pungsod gid sang ligad sang Miss Universe Philippines. Intellectually alam gid man saya mo. Alam tapos inablang aton nga ginapili ang usually alam nga ng eloquent nga speaker or candidate para nga kung sa Q&A na question and answer hindi ka na mabudlayan. Kay may ara da karon nga Miss Philippines here's your question. Your question goes like this. What can you say? Well, you know, well. Thank you na lang tayo. I thank you. May banda yung itsura lang yung nami mo. Diba? So, ginalagas mo daya, may complete package. Complete package sa kay 5 Alaya. So, siya, may interview ganun sa nagligad niya, may statement niya nga ba niya. Gin-question niya man, kung nga ang gina-aim is Miss yourselves, Miss Eco Philippines. That the tour in her life and her career made her realize nga mas dako gali nga garden ang pagadalan sa iya sang Dios kay 5 Alaya. Manabal niya lang nga the detours in life. Manabal kung isa may mga plano kita, may mga original kita nga plano, pero may mga detour. Ayun dayon. Kay may lain nga path gali nga para sa iya. Oo, may na-prepare nga path ang Dios para sa iya. Amo man akong Jesus sa aton bla, Lord, abi ko siya na gid. Siya na ba? Nang moyuan mo, ginpawasahan mo na. Doro na nga bulak na bakal mo dyan sa flower garden. Flower shop, ay gid. O tapos, may isa lang to nga nadasmaan mo na, sa lapay mo lang, gintulok ni ako. Sa pamatsyag ko, na heart attack ako. Oh, bebot. 14344 ang balimang bete. Tapos sila na, no? Usually mo na kay 5 Alaya sa kabuhi ta, na may mga detours in life. And ginasakyan ko ng statement ni Alexi May nga the detours in life may be painful sa panugod pa lang, pero later ma-realize naton nga mas amo galining dako nga plano ya sang ginaopera sa ako no, the detours in life. So nag-abanse kaya kay 5 Alaya ang Ilongga, abanse babaye. Nangibabaw gid ang mga yon no kay 5 Ted. Amo na ang iya nga national costume. Ang mga yon is a Philippine Eagle. And her designer is Mr. Blas Pinuela, si Tata. Si Tata ang iya sining ng ano ba ang shop niya. Diri lang ni sa Idalom, diri sa station sa K5. Diri sa ground floor kay diri kita sa babaw mo. And si Alexi May sang ga-prepare sa for Miss Iloilo pageant, daw twice or thrice ko nga nakita dira sa Idalom. She's a very ang simple nga babae, no? Why ere? Why gidya? Nablang alimtimos, Leon, masaga gitimok, tikal-tikal karanga. Kaya mo na gani ang balko kay nato sa intro ta sa Balitang K5 sa umaga. We hope that Alexi May will remain as Alexi May. Nga humble, down to earth,
Why hangin K5 Alexa? K5 Alea? Diba? Kay hindi to gusto nga basi magtrabaho, basi lang magtrabaho sa vulcanizing shop. May ano gani sa vulcanizing shop? Ha? Wala ako sinakabalo. May kakibalo. Ano mo? May kapang bulket. Di ko niya pang bulket, ginabutanghan. Hangin. Hangin. Kaya mo nang, hindi with no offense men kay Rabia Mateo, yang una nami gitong ibukada mo yang. Galing sa nakilala ka doon, nanuti mo nga. Manablang nga hindi kita muhaw. Sa kung ano madang glamour, pagkilala, power. Ti ano karon kung Ted Francia ka? Ano gininasay na pasulod ko sa ulo ko kay 5 Alea mo? Man budlay na sa kangina na kita gobra, mangin hanginon pagkikita. Grabe naging ariring. Ano kay star sa idalong windmill? Ako ba ganito star sa idalong windmill ganito sa Gimarasoy ganit hangin. So gin-incorporate na lang ini para nga sa mga dasondra nga mga title holder or ano man ang imo nga madagan, hindi ka mangin hanginon. Hindi ka mag-obra. Obra kaya sa vulcanizing shop, pero hindi ka mangin hanginon. Amo na abin na budlay ito kay yang mo. Babalik kita. Anong iyasin nga ang pamangkot sa iya to kay 5 Alea nga naka-catch git sang mga judges sa iya nga kinalam? K5 Ted, bali ang iya nga final interview. Ang question sa to is 50 years from now, something amo sina. Tapos, kung ano ang gina-hope niya, nga maano ba lang... 50 years or 2050? By 2050? Or by 50? Oo, 2050. Gali. By 2050, so 25 years 25. From now? Oo. Anong gina-hope niya nga ma-change? Oo, doon. Ti hambal ya about environment. Of course, kay ang iya nga ginintrahan is Miss Eco International. So, of course, i-incorporate niya gid ang iya nga sabat sa environment. Imagine the world in 2050. What's one thing you hope has changed and why? Di ko ni Kabe, siyempre, subong ganim kinot doon. Ano pagidahian sa 2050, K5 Alea? Ano na ang sabat niya, K5 Ted, about sa ano bala? Ang about sa aton nga climate change. Oo, doon. Ti hambalya, ang aton kuno nga climate change, gusto niya nga ma-start change by ourselves mismo, amat-amat. Doon mo sina ang point niya. Pamatihan tabi, pamatihan tabi. Dire kita na mauna, akaroon na ng iyang pamangkot, dire kita mauna, sa iyang nga introductory nga kung papakilala niya lang nga, Alexi May, kay mo sa Brooks! Lilo! Lilo! Dali na sa masakay sa jeep lang halin sa Leon bla pa Lilo. Oh, Lilo. Oh, Lilo. Oh, Leo ka ni jane. Idog ay gamay ni may plong ko magit-git ka magamay ni. Git-git ani. Alexi May ka Imoso Brooks, Miss Eco, Philippines. Alexi May ka Imoso Brooks, Miss Eco, Philippines. Ikaw bi K5 aling irogabe. Bebe. Ay, hindi lang ako bala, K5 Ted. Hindi kapag sapawan, kay moment na yan ni ano mo, ni Alexi mo, ihatag ta na sa iya. Sabi ko kung matukob ka man sa pangabay nila. And then, after sina, pilas lang ko ng 40. And then, may kuha na siya, may ano ganun ng ginasala, no? Elimination to elimination from 40 and ginbuhinan to nga naging 20 21 from 21 and then naging 11 tas top 5 na ang tanan nga nadala sa top 5 eventually may awards na sila from 4th runner up dangat sa winner pila ang diblaw do kadua sa ginpamangkot kadua sa pamangkot? Oo, kadua. Ang isa, initial interview niya. Anong pamangkot sa iya? It was regarding sa fashion nga related man sa environment. Amo sina ang pamangkot sa iya. And the last, ipabati please, Sir Lawrence. Imagine the world in 2050. What's one thing you hope has changed and why? Kung paano ipananaw bla? Ang
ang next 25 years party sa environment. Pamati ang taming sabat ni Alexi. Imagine the world in 2050 Philippines. Imagine the world in 2050. Wow, that's scary just to think about. Imagine the world in 2050. What's one thing you hope has changed and why? You know, if you want me to be realistic, climate change is impacting our world right now. And the only thing that we can do is to act towards it. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, we have the same mother, even if we came from different nations. And we in here are brothers and sisters right now. And our mother is asking for our help. So we must save our planet Earth and we must take care of our Mother Earth. Thank you so much. Thank you so much. There you have it. Nag-comment pa na ang host nga short but straight to the point nga sabat na K5 Alaya, and that was the catch sang iya nga kwan yang sabat, no? Inablang hindi niya nga pa kwan pa labor-labor pa. Igo dayon bla ng brief and concise, pero igo sa punto bla. May iban yang what can you say about well, you know, for my in my part, well, you know, ati magamuna why good. And anong top 5? Ano din ang mga nasyon na K5, Aleng? Ang kaupod niya K5 Ted sa top 5 is si Miss Indonesia. Tapos si Miss Ukraine. Si Miss USA kag si Miss United Kingdom. Kunya na kulbanto ya si Ukraine. Iba si kun di magdaog to mapalupad bla missile blaw. Hindi. Kita ta front na naman namin Ukraine guwapa, no? Guwapa. Kag ang Indonesia, Asia naman ang iya nga beauty. Si Alexi, kung si Ma'am Laura sumagaysay pa, daw Egyptian ang beauty niya. Kaya iti kombinasyon mo, ano ganit tatay yan eh? Black American. Black American. Tinanan niya, titagalion, gima niya, no? Oo. Ang iya nga, ang breed bla, no? Si Ukraine, amo to yung inabantayan ko. Kaya iti si Ukraine, unang nag People's Choice Awardee mo. So, magkubasi ko na ko ang bearing niya sini. But, dragi nag-stand out si Alexi May sa pamangkot kay Aleng. Sa pamangkot niya sa final interview. Final interview. Amo gitong nakakatch. So, muna magugani sa mga beauty contest niya. Dapat yung imo nga kandidata di may utok. Straightforward magambal. Kita mo bisan gani mga ibang nagambal nga sa Miss Universe tani iyagin man to. Pero detour niya sa kabuhi niya, no? Detour sa kabuhi niya. And there is a nag-shine, no? So ang designer nanong bayo niya ni Bay ang kundi nag-best in national costume siya. Describe sa matag palamati itano ini K5 Aleng. About ina siya sa gina-represent niya ang mga yon. Mga yon is an eagle. Agila. Amo sina ang ano. Yung grabe kon masam no nagano ngini na do kan masay do agila masay nagawa umlad man sa iya nga pakpak, no? Ano ning color niya? Ikaw describe ni ko kay Inchindi kaya no daya na gold, ano? Gold din na siya ka K5 Ted. Tapos may kapa siya nga do grabe ang ang banaagid sang gold or orangey do amo sina nga type. Sa laban naman Iloilo made ini kay gin-showcase ang kwan mo gin-showcase sa ang materials from Iloilo. Di ba lang may ang iyapag ito nga outfit, may estudyante nga taga ISATU ang nag-design? Oo, tapos may ara pagid ka kay 5 Ted nga may outfit pagid siya nga eventually it made of hablon. Hablon? So ang hablon from Miagao? Oo, from Miagao. Okay. Pero ang designer niya gisin is Mr. Blas Pinuela. Ang ni Ma'am Eson Pineda is from Zaraga. Pero ining si Mr. Blas, si Tata, a very humble man, very simple man. Dari nas dalo makita mo do way lang gani, way blahangin, no? And mo nang gusto tagi nga emphasize sa tanan nga makilala ka na gani or magbantog ka na, dapat magpabili ng tiil mo sa lupa. Hindi nga matsaga mo nagapanaw ka sa panganod.
So, Alexi May Brooks, lawig pa na eh. Mag-Miss Echo siya. Pwede sa kintra sa Miss Universe? Pwede siya ka-intra sa K5 TED. Kay ti madamo gani ka mga mga previous queens man nga nag-ilintra subong mo. Kay ti wala na sang the certain distinction sa pag-intra sa abi ang Miss amo pagina sa Miss Universe kay Miss gani. Paiban hindi man sa pag-discriminate. Miss timo nga kagay timo buhang. Tapos pag-abot naman sa Miss Universe na manan nyo dugid nga paral ni sa babae nga may matres. Ginduso niya sang tag-iya ni nga thigh ni nga hindi ni sa pag-discriminate. Ano na siya ng age? Ni paritoke niya. Inalaw niya yung mga kwan, ang mga may ikog tawo. Kinsin ikaw ikog tawo? Kung na-defeat ang purpose nga Miss Universe gani. May ara gani diya nga kung ikaw title holder na. Kag within 1 year sa imong nga pag-reign K5 aling nagbusong di blagi na inakuha ang corona na subong ya may ikog tao kaya pili kayo mag-intra mo. Okay man nga sa Miss Echo abot sa dire for sure rocker raman ka dyan printira uli na sa Leon. Sabagay, ti atis bugal hindi para sa aton nga mga Ilonggo, no? The first ever hindi nga beauty queen from Iloilo? May ara, sang una kay 5 Ted, nga nagdaog man sa Miss Echo? Hindi siya Miss Echo. Do nalipat ako sang iya nga pro about man siya environment. So dugay na to gawa kay 5 Ted. Pero dugay na kay subong yang ang mga Ilonggo nga nyo gusto nila magbawi mo. Daw aton bla subong at least yes nabawi ta. We've proven to the world to the whole nation nga amon tani ni kun way kami digin dagdag bawas. daw eleksyon na may dagdag bawas. At least Alexi May Brooks will be an ambassadress of ecology, no? K5 Aleng? Tourism and environment. Chance na ning ma-promote ang Iloilo, ma-promote sa bilog nga kalibutan. Kay she's from Iloilo. Si nanay niya gali, no? Si nanay niya, check na kan si K5 Karen, standby lang please. Ang nagtatap na second niya patay sa lola niya basing. Diri na sa subong sa panginakop sa iya sininga nanay man tawag niya nga si Ma'am Jane Cabaluna sa Leon man silang balay. Ambal ni Ma'am Lorena Bilhera Joso, amazing intellect of a woman. Intelligence of a woman. Alam giman sa K5 baling, no? Oo, alam giman sa. Basta Iloilo. Thank you, sir. Arman Goway. Gino Sumagaysay. Answer ni Alexi, short and straight to the point. Diba? Why na pa labor-labor pa? Pila lang to 1 minute lang ilang hatag sila. Oo, may lang. May timer, no? May timer. Oo, so dapat nga straight to the point. Of course, ang diction mo ang eloquence mo magambal eh. K5 Baleng? Oo, dapat maka-impact kagid sa tao. Impact kagid, mga keyword mo dabla kung paano mo dalon ang imo nga sabat. Sige, salamat K5 Alaya. K5 Ted, thank you, no? Ang ini nga update, ang ginadulo sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa, kagini man ang ginadulong man sa inyo ni K5 Ray Espejo Umalay, nga palang gagid ang banwas ang putotan. Gikan sa News Center, inisi ka K5, Alira Alvarado Apin, para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Pinapamagong Alira, gle! Thank you, K5 Aling! Alas 8:52 na sa aga. Ang nagbatiti na subong sa kay Alexi May, no? Iloy, ang iyang nanay man tawag niya kit si lola niya basing napatay pero kay lola niya gini sa nagdako Sir Roger Sumagaysay mo, no? Basta Ilongga, guwapa. Nakasanbay K5 Karen. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 ka, basta Ilongga guwapa, ang Mr. Danny Agpalo, Roji Sumagaysay, duadon ang taga Iloilo nakadaog sa international pageant. Hinga gawon tayo ni, no? 8:53 na sa aga. Good morning kay Ma'am Yason Pineda, kay Ma'am Christy Rivera sa Acacia Carinderia, First Restaurant.
K5 Karen. K5, Ted, natigayon naton yung nakuhaan siyang statement ang pamilya ni Alexi May Brooks. Kung sa di na-interview din nato, no, ang iyang tiya, kasi Ma'am Jane Cabaluna, bali utod ni siya sang Iloy ni Alexi ka K510. So suno iya sa kay Ma'am Jane ti kahapon why gid sila tulog maayo kay ti mangod ni din pulawan nila ang paglantaw sa ining coronation night sa Miss Eco International dito ya sa Pungsod Egypt ka K510, no, kung sa diin nakuha ni Alexi ang titulo bilang Miss Eco International 2025 ka K510. Kag di suno diri sa kay Ma'am Jane uno na way sila ga-expect abi na ti nga si Alexi gid ang koronahan kay ti bisan si Alexi ka K510 wala man siling bala nga nagalaom gid kay ti ang aminado man ni sila nga may mga baspugan man nga kontra ining si Alexi sa nasambitan nga pageant pero way sila maghuna-huna nga ti si Alexi Brooks gid gali ang maghibabaw o kon koronahan bilang Miss Eco International siniya nga tuig 2025 kag suno sa kay Ma'am Jane nga after sang coronation nagtawag ni dayon si Alexi sa ila kag ti amo nay nagpalabuot man sang namanami nga balita ka K510, no, pero as of now suno iya sa kay Ma'am Jane Cabaluna way pa sila sang information kung saan o diri magapauli sa banwa sang Leon ining si Alexi Brooks ka K510. Matiyatang statement ni Ma'am Jane? Yes. Ay pamatayan naton si Ma'am Jane Cabaluna. Amo na tawag yan ng nanay, no? Kaya kundi si nanay, lola niya basing napatay na. Amo na niya nag-inakop siya, no? Nagbatiti, no? Yes, ka K510. Actually, bisan buwi pa ni ang iyang lola, kung kisa, dira sila gatiner sa balay ni sang kanday Ma'am Jane Cabaluna, ka K510. Dira man sa Banwa? Banwa, oo, sa may Buntalan, ka K510. Buntalan Street? Barangay Buntalan. Matiyanta si Ma'am Jane Cabaluna. Ma'am, ano ka ni Alexi Brooks, Tiya na ako. Tiya niya ka, sa din niya side? Sa, kay isang, ano ka ni, pagtawag ka rin kay kita na inabulas kay manamong nanay na kadiagig nga tunay. Libayan ko. Okay. Igaring, halin sang pagamay, kay titawag nga kami ni nanay sa una, nag-ano ka na kadiam mo. Hindi siya, kadagatin niya ka na, kandarwasan ni Lulana. Oo. Te kay karoon, kay wari si Lulana, te amuro nga di siya, ano ka na, kandawali nga, daw ako salin, ginatawag nga nanay na rin. Kay ang nanay, nakita na apito sa may Manila, pamupulisan na kakwan. Dito, manapuli isang nanay naman di siya, pero why man nag-ano man nabita na kayo siyempre maray nanay naman. So bali ikaw galiing isa sa nagkadakoit sa kay Alexi, negatipan siya, kag sa kay lola niya. Kay lola na. Oo. Ti Ma'am kagina, may naibaluan nga tigin koronahan siya. Anong nangin reaksyon nyo gid? About ti perti mo kami kalipay do ano man balari ang ginapaabot-abot mo na. Nga na nga nadawag ti mo. Perti mo nga kalipay namon bilong pamilya kag pangayo kami manti ang pasalamat sa tanan-tanan nga nag-suporta kay Alexi, sa tanan-tanan gid nga nga mga tao nga nagsuporta nga waay gid nagpabaya ka suporta sa kanina please. Gina-expect nyo nga siya gid. Waay mga ni makamikit magsarig nga tana kay ay siyempre puro bastard man nga kontra mo. Why man kami expectar nga matanagid ang makabuel ka corona. Kay ti bisan tanani mismo ay man ganita naman ra magano nga tanan madaeg. Antes siya magsalang sa competition dito sa Egypt, ma'am, nagkita ay pa kamo? Doon, ika pinapa mauli. Okay, okay. Sa nung last di nga puli? Kang ano ni papatay damo no? March lang dia. Ano ang last niya nga nahambal sa inyo antes siya magpa-Egypt? Amurambal na kung na makasanay diambal kami nga nini kung pwede palang man madaramo corona muli na rin mo giti amuragin na pangako man naman kay lula na nga dagen na mo pero kung way man niloy gintugot nga itaw ka nara way man pwede para gid manguro ka nara ng corona
Di na ang after sang coronation kagina, ma'am, nakatawag siya sa inyo, Oo, nakatawag ka na. Ano ang balya, ma'am? Tiga, ano man lipay, tapos kung nanay, kung tinakita mo ko, di nakita ko, gidi. Tiga istorya kami, dalawa sa cellphone, gidi ka niya ako, gidi man. Tapos naman, nanay ko mura lipay, man ikaw ko, di siyempre, saan nila makaramalipay, gid lang. Oo. May nakahatag siya, ma'am, information si mo kung saan o di siya mapulik sa niyo. Ay pa, kay Rako, pa kung ginahay ko tatay na dito. Why pa man si Ma'am Inday Castaño sa manya, cute yun siya magdala sang gown niya, kay national costume. Nami magdala sang costume niya, serious. Tapos after nag-smile siya, gwapa-gwapa, kita na. Bless gid ka magsabat sa question, direct to the point. Nabali Ma'am Inday A.H. Castaños, ginabiliskan niya lang ala niya. Ma'am Laura Sumagaysay, si Ma'am Asun Pineda, Ma'am Bing Spesay. So, kadalagan ini hindi lang sa Leon, hindi lang sa Iloilo, bilog nga Pilipinas K5 ka rin. Oo. So, amo na ka K5 Ted, iyo na tunta ang iban pagig nga mga announcements regarding ni sa pagpauli man ni Alexi Brooks diri sa Banwasang Leon. Kag si si Mr. Blas Pinuela, Tata Bla, interview taman. Hari man lang dis dalo sa istasyon no. Sige. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Mel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga ka-5 healthy coffee ini, ka naghahatag sa maayong benepisyo sa aton nga tungod sa natural and organic ingredients sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang ginadulong man sa inyo ni K5 Reyes Peha Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Upod sa patron, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon Vita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. No more nights, no more pain. Before we go, the Word of God says, the Lord is wonderfully good to those who wait for Him, to those who seek for Him. Ang Ginoo maayo sa mga nagalaom kag nagadangop sa iya. Lamentations 3:25. Panalambiton 3:25. The earth belongs to God. Everything in all the world is His. Ang bugos nga kalibutan kag ang tanan nga ara sa sini iya sang Ginoo. Psalm 24 verse 1. This is the word of God. Ang oras alas 9:01 sa aga. Nagbibigay sigla sa bawat ibig at nota. Si Jesus ang aking musika. Si Jesus ang aton nga musika. Pagpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Si Kristo'y buhay sa akin. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. Sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Ang himpilan na